Sa Bacolod, Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita. Aksyon Radio Philippine Standard Time in punto 6. Ang ining oras ang ginadulong sa inyo. Gikan sa News Center sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Yari ang mga nagapangunang balita sa syudad sa Bacolod kag probensya sa Negros Occidental. Mga balita lokal, nasyonal, sa Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, two-time kapisanan ng mga broadcasters, Golden Dev nominee for Best Provincial Newscast. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Kagkaroon ang inyo News Team. Sa ato nagapanguna ang mapangulong dinalan sa mga balita lokal. Sa live testing, ginahulat na maaprubahan bilang bago nga pamaagi sa COVID-19 testing. Ginaduso nga pagsuksok sang face shield, posible talakayon sa masunod nga sesyon sang sangguniang panlungsod. Sa balita nasyonal, 4.5 trilyones pesos nga 2021 national budget, ginsertipikahan bilang urgent ni Presidente Duterte. Siyam ka preso sa Bucor patay matapos ang nagluntad nga kinagamo. Maayong aga Bacolod, maayong aga Bilugabahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw Sabado, Oktubre 10, 2020. Ang inyong news team, Aksyon, Eden Aboso. kag Aksyon Boy Duran, ang mga balita lokal pagkatapos lamang sa Life. Good morning, mga ka-aksyon, Aksyon Eden. Good morning daw ka sexy sa aton sa mga OTTD. Very good morning. OOTD. OOTD. Of course. Yung mga kwan na yan, mga sa drivers na yan, mga kwan. OOTG na yan. Sa aton niya, OOTD. OOTD. Perfect. Diba? Good morning, Nanay Saton Suki, of course. Cory Vidaha from Kuwait. Ma'am Veronica Balyado sa Chaos. Sir Steph Gas, dira sa Victorias. Hello, good morning. Michelle Sayo, good morning, man. Action Boy. Kag Eden, I'm watching live. Karen Fernandez, good morning sa taga Negros. Tulog na ta taga Riyadh. Alauna na. Taga Riyadh ko, no? Matulog na kay alauna na. Perfect. Sa kay Dennis Richard Tiborom, of course, our president. Good morning. Kay Ma Earl, good morning man. Eleanor Rigby Agravante, good morning po. Kaaksyon, watching from Hong Kong. Alex Fuentes, mayang aga sa inyo. Happy weekend and be safe. April Aris, good morning. Watching man from Kuwait. Hambali El Presidente, halong kita kuno tanan, especially sa mga taga Energy Fans Club, tapos may sugpon nga Let's Go Heat. Let's Go Heat ko na. Ay, kay may ampang karon. Yes! Game 5 kita karon mga ka-aksyon sa LA Lakers kag Miami Heat. Game 5 kita kung magdaw ang Lakers karon, champion na. Oo, kung hindi pa bantayan gani, Lunes kita anay naman kita. Amo na siya ang TC din siya ko na Miami Heat na siya ya. Kag sige lang dala kay Solping, good morning. Antoinette Peliado, good morning. Kay Dodoy kag Arlie Peliado sang La Carlota from Canada kono. Thank you so much. Kay Nick Alit III, good morning. Keith Robert Hilzinger, good morning. Negros Island. Jane Baile, good morning, Action Radio. And of course, ari na si Ma'am Vanessa Mayo. Beautiful people, good morning. Action Boy, shirt looks nice. Benay mo shirt, ha? Perfect. Mga kwana. And of course, to our Miss Gorge Eden. Thank you so much, Ma'am, watching us always from Rochester, Minnesota. Gerald Landel Luhan, good morning, Ma'am, sir.
Greet nila ko ng family sa Barangay Bakong from Malaysia. Barangay Bakong, di na gani man. Bago. Bago. Perfect. Jane, si Jane, kilala ko niya, Jane Baile. Ano yung ginaba ko niya ni man ng liga daw may ginabligya naman to sa nga ano to man daw basta may mga gakuan niya mo ga online selling man siya mo. April Aris, greet niya man ang mga taga Miranda Pontevedra sa family Toroy. Olive Prado Gargaritano, watching from live from Riyadh, Kingdom of Saudi Arabia. Sa kay Nick Alit, good morning man. Kagkay, good morning ko na Ma'am Eden, kiling ni Jane Baile. Roslyn Tanalco, Felizardo Canosa, good morning Aksyon Radio, watching from Barangay May Tubig sa Banwasang Isabela. No, sa kay classmate ko Edwin Escopel, maing aga, kay Susan Jaime Allen, good morning man. Standby anay mag-aksyon sa aton mga balita lokal, magasunod na. Aksyon! Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, 7 minutos na nagaligad sa takna ng alas 6. Detalye na sa aton mga balita lokal. Nagahulat na lamang sa panugot gikan sa Department of Health ang Philippine Red Cross agud mapatuman ang saliva testing nga panibago nga pamaagi sang COVID-19 testing. Sunod kay Philippine Red Cross Chairman kag CEO Senator Richard Gordon, ang saliva testing mas barato kung ikumpara sa mga testing nga ginapatigayon sa karon. Sa piyak nga barato, nagpasiguro naman si Gordon nga 92-94% nga reliable o kung masaligan ang resulta sa test, bangod pareho man sa gihapon nga machine ang pagagamiton. Nagapati man si Gordon nga wala labot barato, mas epektibo man ang sistema sa saliva testing, bangod nga mas madamo ang mahimo maakomodar sini. Nagalaw naman ang Philippine Red Cross nga mabayaran na sa Philippine Health Insurance Corporation kung PhilHealth ang ila utang agod magpada ng function sa mga molecular laboratories sa Pilipinas. Sunod kay PRC Chairman kag CEO Senator Richard Gordon, as of today o kung kahapon nga adlaw Oktubre 9, nagdangat na sa 930 milyones pesos ang utang sa PhilHealth nga wala pa mabayaran. Nagpaandam si Gordon nga kung hindi makabayar ang PhilHealth, may posibilidad nga magaunta ng Philippine Red Cross sa proseso sang COVID-19 testing. Sa piyak sini, positibo si Gordon nga mahimo makamat-amat na bayad ang PhilHealth sumugod sa masunod nga semana. Samtang nagabot na kahapon nga adlaw ang dugang 10,000 ka mga test kits gikan sa Department of Health para sa Teresita Halandoni Molecular Laboratory. Suno kay Governor Eugenio Jose Lacson, nagpasalamat siya sa padayon nga suporta sa gobyerno nasyonal. Base sa pagsulundan sa DOH, kinahanglan nga mapaydalom sa swab test ang 2% sa kabilugan nga populasyon sa isa ka lugar. Dugang pa ni Lacson, sa probinsya, lakip na sa Bacolod, may 67,000 sa 3 milyones ka populasyon ang napaydalom na sa swab test. Rason nga nagsobra na sa porsyento ang italana sa DOH. Pahayag ni Lacson, padayon ang contact tracing, testing, isolation kag treatment sa mga nagpositibo sa virus. Naglabot naman sa 13,221 ang kasos ng COVID-19 sa Western Visayas matapos nadugangan sa 235 ka bag-ong nga kaso. Ang bagong nga kaso na record sa Negros Occidental nga may 72, Iloilo City nga may 63, Bacolod City nga may 60, probinsya sang Iloilo nga may 30 kag Capiz nga may 10. Ginreport man sa DOH 6 ang 69 ka recoveries nga nagdala sa kabilugan nga 9,132. Samtang nagsaka sa 316 ang napatay sa COVID-19 sa Western Visayas matapos nadugangan sang 13 kahapon nga adlaw. Plano naman ni Bacolod City Councilor Archie Baribar nga ipasulod sa agenda sa ilang regular session sa masunod nga semana
Ang inaduso sini nga ordinansa nga nagatuyo sa pagpatuman sang regulasyon angot sa pagsuksok sang face shield. Sunod kay Baribar, isa ka public hearing ang ipatagan sa iya komitiba sini kahapon. Agud nga talakayon ang kaundan sa iya ginaduso nga kasuguan. Kaupod ang pila ka mga sektor sang sosyedad nga apektado sa mga regulasyon. Duha pa sang konsyal, ang iya ginaduso nga ordinansa nga wala sang kinalain sa mando. Ang ipapanaog sang DOTR kag sang DTI angot sa mandatory nga pagsuksok sang face shield. Magluwas lamang sang hindugang nga penalidad nga mahimo atubangon sang sinuman nga madakpan sa otoridad kung mapatuman na ang ordinansa. 500 na ka mga persona ang tao nga dapat magamit sini. Kasulod sang public transport, whether driver ka man, konduktor o kung pasahero, magamit ka sini. Directive ina sang LTO, LTFRB. Okay. Kaya ra sila na directive, no? Ang kabahin sa pahayag ni Councilor Archie Baribar. Samtang 500 na ka mga persona na dagpan sang task force disiplina umpisa sa tungbulan sang Hulyo nga nagalapas sang health protocols kangay sang wala pagsuksok sang face mask kag pagsunod sang social distancing. Sunod kay Wilfredo Jolingo, co-chairman sang task force disiplina, nagatutok ang grupo sa information dissemination sa tuyo nga madukarang pumuluyo angot sa ginapatuman nga health measures. Samtang ginkabig naman ni Jolingo nga model barangay ang barangay Takuling matapos nagtukod sila sang kaugalingon nga task force disiplina kag mga nanay ang nagapanaway sa mga kabataan nga wala nagasuksok sa face mask kag wala nagasunod sa social distancing. Nagalaom si Jolingo nga magtukod man sang tagsa ka task force disiplina ang kada barangay agud mas epektibong ginapatuman nga health protocol sa syudad sang Bacolod. Nakilala na ang nasapuan nga bangkay nga nasulod sa sako sa National Highway sa Santa Monica Subdivision sa barangay Banwasang Banwasang Ibi Magalona. Pangalas 2 ang takna sa kagahon sang Biyernes. Suno kay Police Major Wilfredo Binoman Jr., ang hepe sang IB Magalona PNP, ginkilala ang biktima nga si Nilo Fuentes, 54 anyos, may live-in partner kag bumuluyo sa Purok Lampirong, barangay 2 syudad sang Bacolod. Duha ni Binoman mismo ang ka-live-in partner ni Fuentes nga si Ellen Alisna ang nagkilala suni. Sa panugiro ni Alisna sa kapulisan, ang biktima isa ni ka pedicab driver kag sang Huwebes nga adlaw, katapusan nila nga nakitaan sa ila lugar. Nagapati si Binoman nga ginwigit lang ang bangkay sa biktima sa IB Magalona. Padayon pang investigasyon sa otoridad sa motibo kag anggulo sang krimen. Si Fuentes nasapuan ini nga patay, nasunod sa sako may pila sa tiyan kag ulo tugas ang paglutang kag may karton sa kilid nga may sulat nga pusher ako, tularan nyo nang malaman nyo. Yung katuan sa iyang partner na di-identify ang tao nga nasa lubos ako. Si Nilo Fuentes, so 64 years old, single, resident sa Purok Lampirong, Barangay 2, Bacolod City, pedicab rider in siya. Ang victim had been positively identified in sa iyang partner na si Idin Igisa. Ang kabayan sa pahayag ni Police Major Wilfredo Binoman. Sa katapusan nga balita lokal, padayon naman ang investigasyon sa sila'y PNP kundi nagakuha sang supply sang illegal nga droga si Anel Rojo nga napatay sa drug buy-bust operation. Nagligad nga gabi sa Puro Cabay Bodega, Barangay 5, Syudad sang Silay. Sunod sa hepe nga si Police Major Rolly Pondevilla, inakaron ang ilag na tutukan, agon may baloan kundi inhalin ang ginabaligya sini. Dugang ni Pondevilla, isa ka bulan ang ilang surveillance kay Rojo sa piyak nga residente ni sa syudad sang Talisay, apang sa syudad sang Silay ini nagapaamulya sang iya nga pagbaligya. Naibaluan sa Silay ginatudlo nga nagapuyo ang isa ka ginakabing nga drug lord nga tubtub karon, padayon paglagas sang otoridad agud madakpan. Aksyon Radio Philippines Standard Time, last size 14. Kag sa ato naman mga ka-aksyon.
pati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Pagkulunod kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw sa... Okay, good morning Luat sa kay Ben Vance. Good morning kuno tamyaw lang si Dr. Lewin Torres nga duty subong sa Bago City Hospital. Dr. Torres, good morning and keep safe halong lang dira. Good morning man sa kay Kelly Jelly watching sa US. Ginatamyaw niya lang ang tanan nga pamilya niya sa Barangay Pandanon, DSB. Kag kay Beboy Villasur sa CMO Sectoral Bacolod, no? Kay Jolil de la Cruz, good morning man sa taga-Bago man kami sa Bagayan ni Efren. Oo. Jofil de la Cruz sa Bagayan ni Efren dira sa kuana sa may Bonifacio ni Guro ay, no? Taga-Bago. Vanessa Mayo, how was the pudding ay highly recommended. Perfect. Ang pudding ni Bia Jonathan. Yes. Highly recommended. Kadamo galing sa isa ka tray. Gani, no? Yung kaubos. Pero worth it, ibang 189. Damo ko na pa. Ayawang ka na? Damo na pa-share ko sa to. Perfect. May mga, damo, sa bago, naglambot to. Di ba? Sige. Sa kay Kauntoy Luela. Good morning, Aksyon. Greet ko lang gali, Julia Kauntoy, kag Nonoy Fred Kauntoy from Lovely. Ka-Ring Sixto. Good morning ko sa pamilya sa Bago City, sa Family Sixto. Si Rhea from Dinagat Island sa Mindanao. Nenita Minyes. Good morning, Aksyon Idan kayo sa upod mo. Stay safe always and God bless. Tita Nita na, si Aksyon Boy niya kanupod. Okay. Wait tani ka kwan sang sang Japanese. Basaha. Hindi ko basa na yan. Lensky Palmares, watching from Dammam, Saudi Arabia. Heaven, Romel Hype, good morning man. Pag-greet naman sa kay sa iyagli birthday ni Romel Hype. Happy birthday to you. Ano to yaman? Katalak. Rose Winner, maing agaman sa imo. Remia Garcia, good morning. Si Romel gali sa kuan sa Singapore. Perfect. Kumusta na dang kuan? Open ang ang Universal Studios. Open na gura. Open. Okay, makadto to. Amo gina makadto na din kay bisa magbalik-balik ka ba? Bisa magbalik-balik ka ba sa Universal Studios na kanami lang blaw, no? Dalon ta ka to Perfect. Basta yun sa kuan off ka ba sa off mo? Sa buwas. Tata Repolyo Kahelo, pag-greet ko na sa taga Kahelo family sa Biren, Linao, Kabankalan. Bong Tizo Arroyo, watching dira sa Libertad Market. Oy. Mga taga Libertad dira, mga taga Burgos, taga Central Market. Update nyo lang kami di kung... Preparar na kamo da, kay may ara kita dira nga swab testing. No, na surveillance testing. Surveillance testing.
Teresa Alvarez. Good morning, Agsama Alvarez ni siya. Oo, kilala ko ni siya. Kuwan mo sa trainer sa choir. Ay, perfect. May tingog ni. Sampol na be? Sampol be, ma'am. Sige. Joanne Cabaya. Ang maupod ko na sa Manville nga nagapamatigid adlaw sa aksyon. Sakay Rhea, Florence, kag Johnny. Good morning dala sa inyo sa Manville Subdivision, Manville Royal Subdivision. Jonah Garcia, good morning man sa family Garcia, family Baladhay, family Generalao sa Sitio Lunao, Barangay Mailong, Bago City. Watching from Tandang Sora, Quezon City. Ay, mo na, sunod mo? Yes. Kaya Dave Muico, good morning. Watching from Queen City of the South, Cebu City. Sige. Ingagawa na yung mga 2 pa, 3. Si Tita Russell Pantaras is watching from Silay City. Rana Lia Faiza and Emir Lawrence, good morning. Lydia Ligato, good morning man. Sige, standby na sa mga balita nasyonal. Bayan, Numero 1. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay sa 22 sa aton sining mga ka-aksyon. Yan ang aton nagapangunan ng mga balita nasyonal. Ginsertipikahan ni Presidente Rodrigo Duterte bilang urgent ang ginaduso nga 4.5 trilyon pesos nga national budget para sa 2021. Suno kay Presidential Spokesman Harry Roque, ginhimo sa Presidente ang desisyon matapos ginapanawagan suni sa Kongreso nga magpatigayon sang special session halin Oktubre 13 ug 16 agud masiguro nga mapasar ang pondo. Ang hagna ginsertipikahan nga urgent, hindi na kinanglan nga sundon ang 3-day rule sa din ginatugutan ang mga mamalida nga magpasar sang hagna sa third reading sa gilayon pagkatapos ginpasar sa second reading. Ang tikang sa Presidente natabo 3 kadlaw matapos ginsuspend ni Speaker Alan Peter Cayetano ang sesyon tubtob Nobyembre 16 sa piyak nga wala pa napasar ang final version sa General Appropriation Bill nga nagresulta sang kabalaka nga ang pondo mahimo hindi mapasa sa katapusan sang tuig. Ginaduso naman ni Cabinet Secretary Carlo Nograles sa Kamara nga i-resume ang plenary deliberations angod sa ginaduso nga 2021 nga national budget. Sunod sa kongresista, wala dapat ginadelay ang pondo ilabi pa nga ginalakipan ini sang probisyon para sa mga tikang kag pagtingwa sang gobyerno sa pagtapna sang COVID-19. Una diri ginpahayag ni Presidente Rodrigo Duterte sa mga kongresista nga solbaron ang issue sa liderato kag ipasar ang ginaduso nga 4.5 trillion pesos bilang 2021 national budget sa legal kag nagasunod sa kasuguan. Wala sa may gintalan nga pet sa presidente matapos ginpahayag ang diktador lamang ang nagahimo sang kaangay nga direktiba. Ginkumpirmar naman ni Bucor spokesperson Gabriel Chaklag nga siyam ka preso ang napatay sa riot nga natabo las 2:30 kahapon sang kagahon sa Bilibid. Suno kay Chaklag, lakip sa napatay ang 7 ka miyembro sang Sputnik Gang kag 2 naman sa Commando Gang. Duha man ni Chaklag, naglambutanay ang 2 ka grupo rason nga natabo ang riot. Sa karon nagapadayon ang investigasyon kung ano ang rason sa kamunga riot. Samtang ginmando na ni Justice Secretary Menardo Guevara sa kay Bucor Chief Gerald Bantag nga imbestigahan ang insidente kag magpasa sang report sa gilayon sa iya. Ginpaidalaw naman sa restrictive custody ang anay heads ng PNP custodial facility matapos ginakusahan sa sexual assault sa isa ka babae nga preso. Sunod kay PNP spokesman Colonel Ismael Yu, si Police Lieutenant Colonel Jigger Noceda, ang ginpaidalom sa restrictive custody nga isa sa basic rules sa pulisas ng PNP. Dugang paniyu, ginpasakanas ang kaso si Noceda sa 2 ka separado nga insidente nga imbolbadong pareho nga babae nga preso nga nagdangup na sa superior angot sa ginahimo ni Noceda. Sa karon nagulat pa ang PNP sa investigasyon nga ginahimo man angot sa natabo nga insidente. Ginpahayag naman sa Philippine Statistics Authority nga magagasto ang Pilipinas ang malapit 30 bilyones pesos para sa multi-year rollout sa Philippine Identification System o kung PhilSys kag National ID. Ginpahayag ni National Statistician kag NEDA Undersecretary Dennis Mapa
nga nakapasa ng ahensya sa kabilugan nga pondo sa National Economic Development Authority Investment Coordination Committee. Sa itong Mayo 2020 nga ang pondo yara sa 27.8 bilyones pesos. Suno kay MAPA, ang pondo pagalakipan sa pag-hire sa enumerators nga magakolekta sa census data door-to-door, procurement sa pag-gadgets para sa pagkolekta sa data, automated biometric identification system, systems integrator kag cybersecurity component. Sa 2018, ang gobyerno nakapagwa sa 2 bilyones pesos para sa PhilSys kag sa 2019, dugang at 2.1 bilyones pesos ang gintigana. Para karon nga tuig ang gobyerno nagalokar sa 3 bilyones pesos. Ginpahayag naman ni Labor Secretary Silvestre Bello III nga mga micro, small kag medium enterprises nga in distress o kung apektado tugod sa pandemya ang ginatugutan nga hindi maghatag sang mandatory nga 13th month pay sa ila sini nga mga empleyado. Ginatumo ni Bello ang Presidential Decree number 851 sa diin nagahatag mandato sa mga employers gikan sa pribado nga sektor nga magbayad sang 13th month pay sa ilang mga empleyado kada tuig nga hindi maglapaw sa Disyembre 24. Ang 13th month pay sa idalam sang PD 859 ang dapat katumbas sa 1/12 sang basic annual salary sang empleyado. Ang nasamit nga mga kompanya dapat makapamatuod sa gobyerno nga hindi na sila sarang pa nga maghatag sang 13th month pay sa ila empleyado. Kadungan sa epekto sa negosyo kag ekonomiya nga dala sang COVID-19 pandemic, ginpahayag ni Bello nga ang Department of Labor and Employment ang natala na magpagwa sang advisory kung ano nga mga kompanya makonsiderar nga in distress. Gin-appoint ni Presidente Rodrigo Duterte si Court of Appeals Justice Ricardo Rosario bilang Associate Justice ng Supreme Court. Si Rosario may nabilin pa nga 8 katuig sa pagserbe sa mataas ng hukmanan, tubtub malambot ang retirement age nga 70. Sa nabaluan, nakuha ni Rosario ang law degree sa Ateneo de Manila University sa 1983 kag nakapasar sa bar examination sa 1984. Sa katapusan nga balita national, nakuha naman sa isa kalalaki ang jackpot nga 339 milyones sa 217 mil pesos matapos nagdaog ang iya mga numero sa gintayan nga Ultra Lotto 658 sa itong Setyembre 6. Sa interview sa nagdaog, 1995 pa siya nga nagataya sang loto kag ginako nga ginasagod sini nga numero ang gingamit sa daugan nga tiket. Ginpahayag pa sa nagdaog nga wala na siya sang problemahon tungod may gamito na para mapatapos ang matagan sa maayo nga palaabuton ang iya sini mga kabataan. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:28. Kag para sa aton mga ka-aksyon nga nabudlayan sa Inyong mamatian ang aton mga balita diri sa Aksyon, Balitang Bayan Numero 1. Standby na sa Aksyon Report, second portion. Upod ka Aksyon, Fred Salanga. Balikay kita sa aton dugang nga mga balita sa Aksyon Balita Morning Edition. Upod ka po sa inyong news team. Aksyon, Eden Aboso. Kag Aksyon Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon